Himuon ang tanan, makapalangit lang. Pero ano nimo kay si Inday, himbes magdiretso sa langit, sa kisame naghapit. Kabati na kamo sang bago nga istorya. Latest chismis ang babae nga mas makatol pa sa badyang. Pero antes na siya pagka-istoryahan, manamyaw anay kita. Talisay City, Cebu, mayong adlaw sa inyo. Tani ka mo naman ang ara sa maayong kaimtangan. Kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Sa subong nga video, tagaan na ito din isang titulo nga. Himuon ang tanan, makapalangit lamang. Pero si Inday, imbes magpalangit, sa kisame naghapit. Wala sa nakabalos ng bago nga balita amo ini. Isa ka babae, may bana nga siman. Siyempre nagpuling siman, nagpabambam, pero wala na namitan. Kasun nga adlaw, ang babae naglakat, kag may ginmeet sa motel, kag isa pagid kasiman. Gani si Chay, si Inday, tirador sang remittance. So ano, ang akon hatol sa iyang katol. Una nga hatol sa katol. Day, sa prangka nga istorya, ikaw gid ang rason. Kung nga madamo ako sang abyan nga hasta subong single kaglaon. Sila gusto makatilaw, dugay na nga gusto makatilaw. Pero ang iban sa inyo, hindi lang kay isa, duha ang iban tag-tatlo pa. Sungak-sungak, mag-om-om, tag-duha ang nagasalom, kag duha man ang imong ginaom-om. Ikaduha, nga hatol sa katol. Day, nagtrending lang ang badyang. Nga pating imong katol, ara gid sa imong atubangan. Amo ginaya kung nagakinatol. Aton malimtan, biskan pamilya naton. Ikatatlo, nga hatol sa katol. Mga toto, mga Inday. Kung kamo na sumoran nga adlaw-adlaw adobo, try nyo butangan pinya ang adobo. Kasun nga adlaw, butangan patatas ang adobo. Kasun nga adlaw, pretohon ang adobo. Kung kamo na sumudan, hindi buot siling dason nga adlaw, mapotsero na kamo. Ikaapat, nga hatol sa katol. Kon kamo nakasala, kamo nagtinunto, nagginaga, nagginago. Nga pagkatapos kumadakpan kamo, masinaka kamo sa kisami. Ano matyagan mo sa imo? Spider-Man? Tiyanhon ni mo kay imong bana, si Detective Conan. Kamo nagkaladakpan. Di subong, kay nagfile sang kasong imong asawa, pues, sangga. Sangga pating imong konsensya. Kaya nga, duwa ka pamilya nagkalaguba. Ti pila ka bata ang naapektuhan sina. Wala nyo ginlangin pang minsan. Tani, antes ka mo nagpabambam. Antes ka mo nagmiring-miring dira. Tani, gin paminsar ninyo anay. Kaya kung ka mo nadakpan, masaka ka mo sang kisami. Pero kung antes ina, nagsaka ka mo sa labi. Nagpadaos-dos. Kunti wala problema. Ang katol, panas. Pating imong munay, kakas. Don't be so afraid and don't cry. Don't cry, this is my life. Amo na ang budlay. Kay ginapakaon ka na sang sausage. Mangita ka pa sang hotdog. Tilang tawa. Himbes nga mahimas ka sang batuta. Subong, mahimas ka sang rehas.